Upod sa aton mga action reports sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Action! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati region-wide, mga palagad kita sa Nabilin, 44 minutos karon nga adlaw Biyernes, Friday night, petsa 11. Sa Biyernes na mag-edisyon sa inyo silinga para tungtunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwasa sa aton news team ato silinga correspondent sa liwat na Manila silinga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sining nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Of course, dara na napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining mata kadulungan oras sa kagabiyon ang aton sining Patrol 2. Aton sining Crossfire Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Bacolod, pila ka mga porsyon sa probinsya sa Negros Occidental. Anano pa nga mga eventualities, why tamang ginapangayo from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder back to back sa atong nga piloto, Aksyon Nino Bugina. Ato nga pagbantay sa update sa mga balita nasyonal, balita international, update sa COVID-19, just a report, flash report, breaking news. Ginatutukan rin na ni Action ang Defensor. Opda magita sa ato siling nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action Christian James Pinares. Dito naman sa transmitter control tower Barangay Talog Ciudad Sangbago ang puwersa naman ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kiranda ng inyo siniraga na nyo silang korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Up din ako sa Nabilin. 42 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa siringabay sa ato si Balagad Birahon tara, Aratsadahon tara ang mga report na gikas sa ato siring mga patrol unit reporters. Standby sa report ni Aksyon na Roger Gutib, standby mo sa report ni Aksyon Nelson Pateño. May nos kay Aksyon na Arlo Ticar kay medyo hindi maayo ang siring nga kondisyon. Hindi na kita mag-usik pa sa ato siring panahon considering ati kon Friday night. Isa lang kita ka oras. Was-wasan tara ng report sa patrol sa siring nga observation. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa aksyon dyan diya sa patrol, John Waswas! May gabi sa tutunan mga kakson, pero akong talaga pila na kami minutos, gili, oh. Gani? Kadasig lang gid, pero sa mga gabi na tabong ka ulan. Ay, ginay nga daw, ginang birnis, Gani? pa basa-basa, ginang salog. Na mga gabi, pero ayaw lang subong, tinaw ng kalangitan. Atod? Why na? Nagdinungas lang ako. Why na kasi may nagkatulot-talute? Why na may nagaulan? Why na may nagkatulot-tulot sa langit? Ang nila sa ito ang motoras para pagpulit na karoon kung why na. Pabugnaw lang to ko noon. Okay, para do hindi na kinanglanon. Lakaroon na tekpan. O kung hindi na kinanglanon. Aircon. At least sa bugnaw na ito panimpo. O, hindi ito mabudlayan. Oh. Mayo ni kay namin. Makabuhin-buhin sa kainito sa panahon. Buhin-buhin lang kag lugar gagmay. Hindi pating ulo ka iba nga tao init-init man ay. Pabuhin-buhin lang Gani. Importante hindi lang matamaan ginaksyon ni Rekam. Oo. Kay para nami ang lakat sa ngaton nga panahon, no? Ari ko di sa dalan gatulotindog ko di kay na do may nakita ko ambot tong to man ng emergency guro. Oo. May isa ka motor nga nagaburhot ng agi. Kabalo ka man basta may gaburhot kining agi do gaburhot ng agi namon eh. Ay, gali? Oo, kay Tia, binawag ko may tabo, pero ginanantaw pa namon, kung anong sitwasyon aksyon reke. I-check na lang karon kayo pakadto rin sa ospital no? Okay. Possible emergency ni, o kung ano ni karon ang involved, ibaluot na karon basta gani, gabi mo ni, gulpiada, lang may mga emergency cases kung kay sa aksyon reke, no? Sa tumaka aksyon, why naging man to, luga-ulan, pero ang galom sa langit, aragapon. Okay. May nagatipon yung ako mo galakat ka dito pa kadto sa south ang panganod pa kadto sa south o kapaking area nga direksyon sige ko way do ga sunod sa akon kamot taw do ga sunod sa akon kamot ang panganod daw pero damo pa man may nagalibot kiling kamo na kay na paglagaw namon gambaliban do karo yung wrong timing ni nga Domingo no kay ti unsip lang daan ang 12 buwas tapos 13 Domingo, 14. Sa Lunes, Valentine's Day na, no? Gani. Kita na mo, langkot kami kay na, dito sa may Balaligyan, Bulak, ang ibanda nga nagamar, kag nagadali mabakal Bulak, hindi ka mo na may gagaw. Kay may merong abot na stock, dito ka mo kulo sa mga prupiska, gidla. Kung gusto niyo magbakal Bulak, dito ka magpiska. Talang presyo, para yung mangyapon, nidogalingin ang ulo mo sa kamalo, no? Medyo mahal-mahal sa buong Bulak, pero kabalo ka naman, basang tao na anad na ganay sa paghatag sa Bulak, hindi ba ginawa ponggan, aksyon na like, maduhol ginaya. Balo ka sa mga amo nga makasyon, Valentine's Day, All Souls Day, All Saints Day, gamahagi mga Bulak Saka man ilanap nila. Kasi hindi mo nakabalo ka in demand, bla? Gani. Depende na sa demand mo, may mga cases kung kaisa nga in demand ang produkto, gamahagi ng presyo, mugid. Ang bili ng kisado, hindi ka ba naman pati nga mo nagrepresyo, Pero wala ka may choice, kaya tigwan taon mo lang kaya mo ginang-adtaw ang talaga para drak. Pwede ka makapita, ibang iba magi, Dani? Kung gusto mo ganun makabulo barato, temprano, makada, temprano, hatag. Wala problema, kung temprano ka makatag, tawagin na pre-Valentine, di ba na? Kumbaga, temprano kapag celebrar sa Valentine's Day, pwede ginaksyon tanawag na natin pre-Valentine celebration. Yes. Kay gusto mo makabarato, bakal una temprano. Nan. No, kung ulat ka pa sa adlaw ng Valentine's, sinagtaron mo mahal na ginaya. Kaya tigay agaw ng ibang bakal, gadi naguso nang gusto magbakal man sa mo sila. Kung namo ka man adlaw mabakal, inagaway ka mo dira. Pwede ka kabakal, guro subong, reserva mo lang kung mo na sa Lunes, pwede na? Hindi, guro. Kaya Pwede, bulak no? na nila. Doon gina-change. Depende mo na Kahit matanda man ang mga negosante mo, mabakal ka subong, barato pa, hindi ka na magbakal sa adlaw na sa Valentine's Day, mo na bla? Oo, ma'am. Basta din nga, okay lang na, guro, kung kung kadudlag ko, bla, ng mga Items? tabo kagin orders,
damo ka kabulak, gusto ka kwaon, pero kung tag-isak bilog, luwa ka sa ngadrado, budlay na garo para Sa sila. ko pungpung, guro ba si pwede ka kapareserbada? Ako, hindi garo nakapareserba ka. Oh. Amalon mo mong paubra ko bouquet, Oh, na. kwaon ko sa mo ning adlaw, o pwede ka nakapareserba. Pwede guro, Direct. pwede ah. Pwede na yan. Pero ang presyo ano na yun? guro, ang presyo guro ti sa mo gid nga presyo guro sa sinangadlaw man no, kung magsaka gid man. Hindi man. Kami arakis kaya ko naka-order ka na sila. Yan, presyo subong ang mo ginayatag nila si Muya. Subong adlaw man. Ah, okay. Okay, ti, ano na namang sure ka na nila, customer? Gani. Oo, tigaan ka na nila sa presyo nga mo. Kaya demand ko na last year, then paano kami kakadto sa Balagyan Bulak, yung sa likod, anong presyo nila ginatag sa mga adlaw, may arag ginatawag sila ng pre-order. Ah, Gusto okay. mo mag-order, tiyan mo ginapresyo manatag nila si mo. Good. Kaya tikon, amo ka na ng adlaw mabakalya, lain na ng presyo sa Rebek, saka man ang presyo nila mismo. Oh. So mas mayo na nga mo man nga para makabulig-bulig man bala. Oh. Iiban kisa gamar nga temprano pa sila malaklon manakson Eric no. Kita ko libot kami kay na sulod sa department store diri sa Ayala. Oo. Kung presyo sang chocolate, mahal man. Kulti man Aba. nagturaka man. Di Bako ba- mo ang Toblerone sa una sa may merkado, ang presyo sinagalamboy 98 pesos. Subong. Subong 110, 112. Bago sa kailanat siya. Saka hindi nanat niya pating dairy milk na sa una nga isa ka bar. Okay. Ang dako na nga bar nagalapot sa mong 2.30. Wow. Sa una ada mga 100 na mo. 2.30 subong. Bago sa tag 50 gid ang saka ya. Ang mga mahal na gid 180 na sa una mga 50 pesos gid. Oo. Surte nga presyo anay subong magulugagmay. Ang gamay lang ginanga do may isa na kasi Hershey. Gamay lang pero galapot ang presyo ya sa tag 14 pesos. Do isa lang yung nakatudlo kada ko. Oh, ang isa ka karton na blanga doon do chocolate katimpulon kada Christmas ball guro mahal man na no. Mahal na yung anong ganay panawag ng bilog-bilog. Oh, bilog na blanga do Christmas ball bla. Mahal do galapot subong 526. Isa na ka heart. Mahal sa kayo. Isa ka square. Oh, isa na ka square ba isa na ka karton? Oo, do Do pila na ka 500. bilog uno diyan, 12 ka bilog. Oo, do mga 500 plus. Oh, ka mahal gali. Mahal na ng ano yung Roche something na R na something mo. Oo, do Ang sugod niya? do ka crunchy na sa kukan. Or ba may Oo. naputos na sa chocolate? Nga gold. Oh, nan nga gold na. Oo. Oo. Ginakalimtan ko na lang ngalan niya kaya ang presyo do dapat di kalimtan. Siling ni Sermon Lopez ang alam sa Perero. Ferrero Roche. Oh, Ferrero Roche. May mo si Sermon Lopez siguro ko lata ko permino sa uyab siguro ko anay. Nasarang na kaya. Perero. Ang bago sa Valentine's, tulungan nyo talaga sa Valentine's. Hindi na heart na nabla. Hindi na ba kister mo na? Sir Bobby, one time, may regalo, makami namin ni action dyan, may Perero, be, kaya kami katilang ang duwana mo. Gano'y dudugan naman ito may guway, sir ah. Oo. ang pagkatag ko sa chocolate, hindi ba na para sa babae, kung friend mo siya, kung close friend mo niya, pwede matagaan chocolate Pwede mo. ka na, tagyan isa ng heart na daw, Oo. 300 na sarangalo ni sir mo. Sinyalis, yung natawag yung pagpalangga mo, no? Pagpalangga lang yan. Sarap na namon nga palanggaong gamay ni action dyan ni Sermon Lopez, kataya kami chocolate, eh. Ano dang diferensya, how? Do, total, tatlo, taga-planggana na ta. Oo. Sir, pabuto na mo na. Bisan heart lang, wala ginatubinga. Bisan heart kayo mo chocolate. Oo, ang heart na bila kami aran, naksunarik nga anom kabilog. Oo. Naka-heart na sa Ferrero, heart na suludlan. Lain nga lang yata ni Sermon Lopez ato, no? Ano ko no? Bugas. Ay, di. Ano na biktima kami isang bagyo Ano udet. ba, Udet? Ang bugas mabisa ni convert na lang sa cash. Oh, pwede pa. Antes nga bugas, cash. Gas na lang. Oh, cash na lang. Dako pa na nga pa sila matala mo. Oh, tiyan mo pala sa mong kilo sa bugas kung mayo klase. Ang mayo kasi mong naglagan 44 ah. Mayo na klase, guro 50 guro. Ay, ang buwis yung 15 pesos eh. Mga first class nga bugas, bla hindi man mangatagan ng guro si Sir Mon Lopez bugas nga NP. Ang duga nga siya pala ito, daan mo. Kung daw may oro mo siya ng bugas, ang bugas ito idurangin na lang nakagpamanin na natin na pa. Oo, kung magatag Kag mo lang sa noodles. 5 kilo bugas. Parang ito may pulos-pulos sa gina. Oh, may pulos-pulos ay kahit chocolate. Kaya ang 5 kilo bugas, 250. Oh, tibak lang kami na Ferrero, para katilawan mo kami. Gani, wala ka katilaw ng Perero na mo. Why, hindi ko Ang nakatilawan nakita, Ferrero. ang nakita ko lang yan, kagaway ko yung katilaw, Ferrari mo. Masi makayo na kay Vice Gov. Oh, Ferrari, Ferrari? ko lang toys lang kay Ferrari. Ay lang ya. Alam pangan lang. Tarak-tarak lang ah. Naktarak mera. Oh.
Pero kung pagkaon nga Perero do wala gid. Why gid do. Yeah, i-check ko dito na sa may areas ang Corazon Locsin Monte Libano kung ano ning Sige, double check lang kay base kung medical mo nang ginakarga sang particular na motor kung tricycle. Ambot lang yung tumpukan nila diyo. Ati si check lang bi. I-check lang nila mo karon diya sa areas ang Hospital Action Eric, no? Sige. Amo na pinaka sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod sa mga kabiyon mga ka-action. Report gikan sa patrol ang tagdibot sa Bacolod Action dyan diya. Kanagating sa tudangan mga ka-action. Sari ka mga bahin sa Pinas. Labotan ka sa mga balita kag serbisyo sa Matayo Pilipino. Oras sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Kiraksyon Jan Diaz sa reporting live sa Patrol 2. Balikan na karon sa aksyon dyan sa dugang niya sinatipang ng aksyon balita sa mga police report. May kapidira sa kay Christian Vea Dalisay. Kanami isang chocolate. Baw, tagaan mo kami Toto Christian Vea. Babae ko ni. Si Christian Vea Dalisay. Tagaan mo kami chocolate ni aksyon dyan. Donald Kabasag, mayong gabi gida. Kay Nelson Selvidirio Mangilan Jr. Idol Mustada. Teresa Yung. Dara sa may barangay Bubog Tarisay. Tamiya ko lang ako nasawas. Tamiya ko lang ako nasawa dira sa barangay Bubog Tarisay. Halin niya kay Rafael Diaz Jr. Kay Police Retired Colonel, my good friend Placido Hintoreo and family dira sa Sumag, mayong gabigid. Sa kay Madam Jinky Jaragdon. Perero na action Eric. Amo gani na. Madam, mayong gabi dira sa imo. Musta ka da? Toto Erwin Bunada sa Iloilo, may gabi. Happy birthday na kay Mr. B-Boy Villasor today. Birthday. May na kay Jinky Jalagdon. Ay! Happy birthday lang. Kamu dito dira sa Pampanga, nagaparok-urok man, pamilya ko. Pamilya ko dira sa Nailab, Barangay Araala, Carlota City. Pinatamya ka po ni Roland Longati. Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, salamat gid. 50 stars, salamat kay Jinky Jalagdon. Tamya ko dira si Doc Mayo, si Madam Vanessa Mayo, sa kay Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, kay B-Boy Villasor. Pamilya ko dira sa barangay sa barangay Pantanong DSB from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Sa kay Harry Quinosa Hamela mayang gabi. Sa kay Jinson Ipson, B-Boy Batulandi Rosario dira sa barangay 6 nagapaurok-urok man pamati. Kay Frankenstein Lacson, sir may gabi dira sa imo. Frankenstein Lacson, Edgar Pilayo, kay Akon Isra Sombiro, Ebelene Pomosino, kay Ray Baryoga, Rowena Castelio de la Cruz, Martin Aliling da, kay Hazel Huilia, Payong Gabigid, sa Hong Kong ara si Tinina B. Marhin, Paul Kenneth Rojo, may gabi dira, Mercy Grace Martir, sa mga Martir family dira sa Valladolid, may gabigid. Oy, kay migo ko Giovanni Lamis. Toto Giovanni, musta ka? Giovanni Lamis. Si Madam Owen Colmenares. Tamya na lang si former congressman na Neri Colmenares. Kapaurok-urok man. Sa kay Yolani Bayonita da. May gabigid. Again kay Toto Giovanni Lamis. Para nga pagpaurok-urok da. Ang iban karon naman kay ari nang report naton live gikan sa Segundo Distrito, report ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Roger Gutib sa IAS Siling ng Aksyon Balita. Aksyon Roger, may gabi, please kabihin. Yes, Action Eric, may gabi sa mga aksyon sa aton dari nga mga balita Action Eric sa Segundo Distrito sa probinsya. Sinadsan sa gaya ng patigan kaina sa isang press covenant signing ang mga kandidato, although nga si Sinadsan sa Action Eric sa napulo. Tanan ka mga incumbent pala o kung araya sa administrasyon ng mga
kandidatos pagka sangunang panlunsod, may duha gilang kini nga nakasimpon. Okay. O silingon nga si duha lang ya ang ilas ni kontras ang napulo. So, mo silingon nga si daw matultaway kasi unopposed man diyang mayor Okay. nga si Vice Mayor na Ruy Velosa. Okay. Unopposed man ang Vice Mayor nga amo ang former ang presently congressman na si Congressman Leo Rafael Bibo Cueva. Okay. Kay ti bayluan ay mala sila ya kay unopposed man ang congressman sa 2nd district Wow. nga si Mayor Sir D. Marañon. Pero sa piyak sila may ara yapon sa pagsasayin siyang Chris Covenanta kay nagipatigayan sa St. Joseph Parish Church. Gininisate man ini sang Sagay City PNP sa pamumuno man ni Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe kag sang Comelec Abidari sa may siyudad ng Sagay nga sa diin na ginapamuno pangunahan man may Comelec election officer Attorney Ivan Amazona. So sunod sa kay Attorney Ivan Amazona sa interview sang Action Radio. Sabi sa conversation, sa coordination na kung sa PNP kung sa AFP, doon na man isa na preference. Aha. Ang ako na lang sir kasi at least pagi sa Pestobinan sir may ara gadya nga dulom-dumo ng mga aspirants sir no? Oo, kag ano lang daw, at least makakasagod sila sa kind of latest government yung turman. But hindi take man tong time para mag-orient sa candidates regarding sa physical guidelines sa physical campaign. So, mag-orient sa sabong election. So, paibadawin sa Comelec man kasi hindi pwede na ang mga official contact sa silang kampanya, ang pag-selfie sa mga kandidato, ginalang distansya, na ginalagin nga hindi pag-ukso ng face mask or i-maintain man ang social distancing kasi yan muna ang kinanglanon sa sining pag-prevent sa yapon sa posible paglaptas ng COVID-19. Kaya na tulan in place mga action Eric nga mga implementasyon sa mga katapo sang Comelec o kung sa nga among Direct Commission on Election kag pag-remind kayo na mo ito nga nag-orient lang mo kaina sa mga kandidato sa diin present man ang tanan sa pagpirmahan ay kayo na sa sining peace covenant. Wala man sa mga area of concern kung barangay sa diin natutukan, diin mas mainit ang mga supporters wala sa mga kandidato kasi sa nasiling na wala man gid sang kontrahan na masyado sa mga nagapapili diri sa mga syudad sang Sagay Action Ereka. Dugang laton nga balita, gina-release kayo na ang isa ka nadakpan mula to sa isa ka illegal gambling matapos nga tinatapos man ang prescribed hour of detention. So na-release ini siya, no? Ining kilala kay Felipe Agyong Jr., 43 anyos edad sang barangay sang Propasto, barangay Lupisayna. Nga sa diin, ini si Action Eric ang sinapian sa gali kay may kaso ni Action Eric mo. Ang violation sa Republic Act 1967 no kung ni Presidential Decree number 1602 sa illegal number game kaya issue sa RTC branch 59 sa Ciudad sa San Carlos kag Interman Honorable Judge Catherine Go. So bagod ba ngati ilaman niya kinamatara mag-bail kasi bailable man sa 36,000 ka pesos kasi sila nga kaso. So kaina ini nga hapon kita na sa blatter entry ini siya ang gin-release matapos sa panaog man ng korte sa release order nga ginhatag man diri sa kapulisan. So far naman yung natulong nga report, balita informasyon dari sa may area sa siyudad sang Sagay. Sa aton sila nga ka-aksyon sa diin kaman sa Pinas sa buton kasi amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roder Gutim sa report. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio!
Radyo. Ayo salamat kinaksyon Roger Gutib live report gikan sa Segundo Distrito. May gabi dira kag mayroon nga pagmonitor kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family sa kay Aurora Upaw, isa sa mga mapisa namon nga barangay Tano daw sa barangay Panokoy si Aurora Upaw. Ay puwerti. Kay Nanay Edith Janson Binoman ang pinalangga nga iloy ni Police Major Wilfredo Binoman Jr. Hepe dira sa Valladolid Police Station. Sa kapulisan sa Valladolid PNP, may gabi dira sa inyo. Kay kay Toto Ronald Langote, kag kay Army Major Lance Medina and family. Jocelyn Libuon Dispoho, may kabigid kay Madam Divina Gracia dara sa Manville Royal sa Division Barangay Pahanokoy, Maninay Nini Fe Campaniel. Bao nagapulaw-pulaw pa siya. Kami ako dara ang listener ta sa Isla Binalbagan, Randy Dagul Doliosa, Edward E. Lirio, Jomar Sardon, Istong Lirio, kag White Banjola. Kaling kay J-Boy Tagalog. Oma Lumina and family, may gabigid. Kay Kinji Blanca, dira sa Talisay, may gabigid. Malandira nga pagpaurok-urok. Halin sa report ni Aksyon Roger Gutib, sa Ilawalta report ni Aksyon Nelson Pateño. Mga balita naman natipon gikan sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon, may gabi, pis kami. Yes, Aksyon Eric, mayang gabi, kag sa aton sining nga mga taga-palamati, mayang gabi. May gabi. Mayang gabi man. Ang balita, Aksyon Eric, kadtuan nato nuna, ang siyudad sang San Carlos, takna alas 10:28 kaina sang aga, dira mismo sa may Sitio Villarante, Barangay Nataban sa siyudad sang San Carlos, ging kasa ang operasyon sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon kag gintingob nga pwersa sang Second Mobile Battalion sang kapulisan kag subuman sang Maritime Group ang nakatigayon nga nakadakop sang isa sang ginakilala other wanted person sa may syudad sang San Carlos nga ginakilala sa kay Michael Merlo, 31 anyos, soltero kag subong man residente sang Sitio Villarante, Barangay Nataban sang among syudad. Ini siya ang ginaristo, pinaagi naman sa warrant of arrest nga ginapagwa ni Judge Ami Alabado Avellano, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 58 sa syudad sa San Carlos, nga napitsahan Nobyembre 11, 2021 sa kasong slight physical injuries kag subong man maltreatment. Gamay man lang niya sining piyansa nga ginatag sang korte sa iya sini temporaryo nga kailwayan nga naglabot sa 2,000 pesos. Aksyon Eric. Sa karon ang arestado ang ara sa custodial facility sang San Carlos PNP. Sa ibang nga balita, Aksyon Eric, sa Iluanaton, ang balita kaina sa inilang hapon mga takna alas 3 nagapatigayon sa isa ka paginunanon sa pagpamuno ni Lieutenant Colonel G.G. Habines, ang batalyong commander sa 79th RB diri sa Maya Banwasang Calatrava, partikularmente ining anom ka mga barangay, ang Barangay Hilubang, Cambayubo, Inaswasan, Minapasok, Minautok, Cambayubo. Rather, muna kaina sila ang mga barangay nga espesyalmente ning mga barangay nga ginatagan sa espesyal nga atensyon sa aton sinia Philippine Army matapos nga may pila ka mga sightings sila sini nga mga area kon armado ang pag-aistoryahan. Madumdaman mga Aksyon Eric nga sa itong nagligad nga simana may isa ka surrendere
sa nga nagbalik sa sabak sang gobyerno sa may barangay Cambayubo nga kung sa diin ginapatay sang ginaligar makatapos ang New People's Army. So isa sa mga inistoryahan kay na diri sa may banwa sang Calatrava upod sa mga kapitanes nga nagakadto diri sa isa ka panawagan sang Philippine Army sa hatag sa pila ka mga impormasyon kag pila ka mga paginunanon angot sa ila sini nga mangin papel sa ila sini nga tagsa ka mga barangay. Kag suno pa sa kay Colonel Labines nga 39 na ka mga surrendere o kung nagabalik sa sabak sang gobyerno ang ginpaidalom nila sa ICLIP o kung Enhanced Community Local Integration Program nga ginahimo sang gobyerno sa mga armado nga nagbalik na sa kamot sang gobyerno. 39 ka mga surinderismo ang ginapasulod naton sa ICLIP. So hopefully maka madugangan pagitini sa dugang-dug sa continuous nga aton nga mga community support programs, atong mga dialogue sa mga barangay kag mga programs para tag sa ila pwede nila i-update muna nila. So mo to aksyon na Eric ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Colonel J.J. Havines ang Batalyong Commander sang 79th IB nga nakabase naman sa may Barangay Bato, Siyudad sang Sagay. Gikan diri banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo neron pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labutong ka sa mo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacol Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Ayo, salamat kinaksyon na Nelson Patenio Live Report gikan sa 1st District. May kami dira kay Manino Imaing, Manina Charis Salvacion dira sa La Carlota City. Sa kay Jean Hisolgon and family, kay classmate ko dira Romero Pagsubiron, may gabigid. Sa kay Nina Litoy, Totoo ni Gordon and family da, gapa urok-urok manawa. Amaman si Madam Ebony Botser sang Germany. Tamiyayan ang pamilya dira sa Morsha, as always, nagapamati man diri sa inyo, palatuntunan. Dugangan ta ang aton nga maksyon balita. Pagbalik sa inyo palatuntunan, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kaya pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Pabalik diri sa tumalagat mga kabidira kay Mr. and Mrs. Gerson Chang and family. Naga-monitor gid sa aton. May chimpo kumapit ko sa kapihan ni nung Gerson Chang sa may Luxinda. Alexis Wingwing Torre and family. Kami ayon na pamilya sa Baladolid kag sa Paranaque. Para tas Toto Wingwing Torre sa UK. Si Josie Canyete Pateño, ang tiayo ni Action Nelson. Bago monitor ka, madam. Pulaw pa. Cory Bidaha, may kabigit. Kay Elvera Arante Isponilla. Kay Connie Laparan, no? May kabigit. Kay Madam Luina Villa, Valdilion Probido, ka monitor gid sa aton. Si Winnie Pontino Taniti, para man na. Cory Bidaha, may gabi, kay Madam Rowena Castillo de la Cruz. Kamaman kay Elvera Arante Esponilla. Always, kid. Ha? Salamat, kid. Balikan ta si Action John Diaz sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action John, sa balikan report, please come back. Action Eric ginapayag dari ni Bacolod City Police Office City Director Police Colonel Tomas Martir nga mahimo nga may ara komplekto sa tunga sa mga miyembro sa nabilin nga grupo sa Aki Quadra Group kag mahimo madamo na man sila sa mga biktima. Action Eric nga luyag gid nga hatagan sa hustisya agin pang himo diri nga mga krimen kag mga insidente sining nga grupo nga Aki Quadra Group. Rason kun nga ila di ginalantaw nga duha ka mga kaso sang asod-asod nga pagkamatay sa mga miyembro nila diri ginaangot. Action Eric kay sunod diri kay Martir sa una dito nga kaso nga pagpatay sinid kay Donald Joseph Casano Jr. sa tuig 26 mismo ang duha ka mga kaupdanan sining Aki Quadra Group nga upod man ni Casano amo ang ila ginasuspetsuhan nga naglutang. Action Eric kay sa pag-review nila sa CCTV footage nakit-an nga wala nagwa o kung wala nagpalagyo ang mga suspect pero nagbalik sulod dito sa iskinita kung sa diin nagaling ining si Casano. Samtang sa kaso naman diri nga pagpatay kay Arian Mark o kung kay Jok Salaver nga ginpatay sa nga Pebrero 9, ginalantaw diri niya mga mahimo pagpanghalit ang rason sa likod sini. Kay ginkonfirma diri ni Martir nga duha ka adlaw antes ginpatay sa Merkules ang gabi ining si Salaver may ginsulod din sa area diri sa compound sa may barangay 2 sulod sa Bacolod nga nabitbit sa armas kag gintiro ya ang isa ka persona. Action Eric kag ginapatihan may angot ng gyapon sa pagduso sa illegal nga droga o kung may ginatawag lan si Hanay. Action Eric o galing lang kay timaswerte nga nakapalagyo tong lalaki nga iya gintiro. Action Eric kag wala ini nga naiguan nakapalagyo gilayon o galing ining si Jok gina-monitor liwat sa mga kapulisan. Amo lang nilang taw dilang rason kun nga may mo ginbaslan bla ining si Salaver. Action Eric rason kung nga ini siya ang nalutangan sa tong Pebrero 9. Action Eric yari si Police Lieutenant Police Colonel Matthew sa tong nga interview. In terms of crime, dito na po. Yes, as per my inquiry no sa mga station commanders kay Major Go, he informed me that about the incident last night. I think may mga cases ni si Jok no, may warrant sulod naman ni sa prisukan. And may gintiro mo na sa ligad ko nung adlaw sa may Purok Kagaykay. Pero wala to naigo. Guro nagkadagan. So may gintiro mo na siya sa Barangay 12. Nagbisita to siya, gintiro mo siya sa mga standby to. Pero wala man siya nagpa-record kay may warrant mo na siya. I don't know ba, sigin balusan siya. Pero gintiro yaman mo. Ginkanto niya gito sa Purok Kagaykay. Mayroon nakalumpat ng isa katao. Wala man na purukan. Recently, yan ang nag-service. Oo, so mga 4 days ago na siguro. Pero sir, hindi ko nandun sa Aki Quadra. Yes, so. Sa mga tuloy kami si PO, sir, ilang nandun, kung nataw natin sa mga cases, pila na lang sunabilin, naman na lang sunabilin, or may harap na sila? May harap pa man guro na sila upod, kaya tungod to sa ila to gani na ginhaya to, bisita lang to isa nila kaupod, gintiro man nila. Sila man to nagtiro, kaya sa CCTV to pag tiro niya, nagsupalik man to sa sulod ng gunman mo.
Actually, kinabatihan si Police Colonel Martir sa ating interview. Report, gikan sa patrol, ang talibot sa Bacolod Action John Diaz. Kinagasaling sa tatanan yung mga ka-aksyon sa mga bahin sa Pinas, labuton ka sa mga balita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat din Patrol 2. There you have it. Nakapugusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program sa Biyernes naman ng edisyon. Liwat ini magabalik buwas Sabado. Ato sila mga patrol na unit report in action nga napagalagad karon nga gabi. Action Roger Gutib, Action Nelson Pateño. Of course, our very own Action John Diaz. Back to back sa mga piloto, Action Nino Bugina. News Center Action ang Defensor, Technical Partner Studio A, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up din kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sunod sa Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kanan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang yulagat ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, Silica Dios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin sa magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaaksyon, sa di ka magabayin sa Pinas, labuton ka sa amo balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon!